Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod. Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kagkaroon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alas 5, Jazz Action Radio Philippine Standard Time. Sa lawat mayong hapon naman sunod sa nga Bacolod kag Negros Occidental. Medyo na dula din aton sa ding sige lang, okay lang kay tunag bago action Henry, no? 11 minutos nakaligid sa attack ng alas 5 Action Radio Philippine Standard Time. Sa liwat mayong hapon naman Bacolod kag Pilipinas. Liwat naman nga magapangalagad ang inyo sa nga palatunturan Action Reports After Edition. Yari kita sa Petsa Jazz ikaduway ni nga Miyerkules sa bulan sa nga Nobyembre sa nga tuig 2021. May aran naging lamang kita 45 dias antes ang Paskwa kag may 52 kaadlaw naman antes ang tuig 2022. Sa oras nga alas 5:12, nagakamusta kita sa atos sa mga ka-aksyon mapaluzon ka man Visayas kon Mindanao. Tubtub sa tak ng alas 6, inyo ka-aksyon, Marlon Hedawaya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Sa ilawante, sige na mga balita nga dapat naton nga pagatutukan. Una kita sa bahin sang balita lokal. Una ang istorya angot sa kwarta. Ang istorya angot sa kwarta kon pondo sang gobyerno ngati halin na sa ginabayad nga buwis sa mga tao na mo ang ginagasto sa mga opisyal na tos gobyerno para sa mga programa kag proyekto. Ining mga programa kag proyekto para manin sa mga tao nga amo nabutang sila sa pwesto. Ang tawag sa mga action budget o ng pondo sang gobyerno sa sulod sa isa ka tuig. Ang Negros Occidental may ara nga 5.7 billion pesos nga proposed budget para sa 2022. Ang Bacolod may araman 3.2 billion pesos para sa masunod man nga tuig. Pero ang balita sa mga hapon mga ka-aksyon nga ang Bacolod medyo na una-una sa probinsya. Kaya ang probinsya mga ka-aksyon sa mga pit sa Nobyembre 10 kay na naglabay lang ko to sa sagwa sang session hall sang Sangguni ang Padalubigan. Kaman di man pwede maka asunod ang pinaka mga wala sang imbitasyon bangod sang ginapatuman sa gihapon nga minimum health protocol. Mayara sang budget deliberation man sila kay inagin patigayon dala sa may session hall sang Sangguni ang Panlalawigan. Ang sabahin naman sang sunad sang Bacolod
Ang Bacolod may ara nga 3.2 bilyones ka pesos. Ay nano ini nagadula-dula ni siya haw. O sige. Very plus start na ang yasring medyo na ipit lang siya. Sa nasaling tara maka-aksyon 3.2 bilyones pesos ang proposed budget sa sulat sa Bacolod para sa 2022. Kaya mo ni sa regular nga virtual session sa sangguni ang palungsod sa Bacolod maka-aksyon, why na sang itsibo-itsiyo unanimous nga ginaprobahan. Pinal nga ginaprobahan ang 3.25 bilyones pesos nga budget sang surat sa Bacolod. Di daw tugabang kag okra lang nga nagadalhaya. Sang una maka-aksyon kung maduduman ninyo basta gani budget ang gidadiskusyonan sang sanggunian. Mayara nga katabo nga init nga dibatihay. May masingki nga sarab tanay. Kung kaysa ganin di malikuan nga mayara pa sang sinuyaay. Di bla. Pero subong sa sunod sa Bacolod maka-aksyon nga label. Smooth na smooth. Wala naging palampuwas pa ang bulan sa Nobyembre. Pasadong pasado, kag-aprobado. Ang masunod sa niti, siyempre, among pagplastar sa plano. O kung ang plano, patita, plastado na rin. Ang question na lang diri mag-action kung paano implementar. Ina nga plano, programa o kung proyekto. Mga nakalinya nga mga proyekto. Para sa kabugusan nga tuwig 2022. Ang sabahin naman sa sangguni ang panlungsod sa Bacolod. Ilabi na sa ginatawag nga ihikotibo sa executive. Sa talatapan o kung opisina sa alkalde, simple lang ang masamay ginapangayo sa Bacolod nun. Basta gani may pundo nang nga naprobahan, dapat kung ano ang gintiganan. Amo gid na ang pagastuhan. Mumalang nang importante sa Bacolod nun. Kag kita nga Bacolod nun maka-aksyon kita nga taga Bacolod. Nangin mabinantayanon kita. Kay mante ini una bes kwarta naton ini. Naghalin ni sa mismo mga taong kwarta. Kaya mga aras gobyerno, amo ni silang may papel kag obligasyon kung paano ini gastuhon. Kung tuturon gid. Amo ni sila gani ang ato sa nga sulugoon, hindi bala? Sa pagpungko ni the late President Aquino tubla. Nagambal gito sang taglay niya nga si Kato, kayo ang boss ko. Tuod gid man kay ang boss sa mga yaras gobyerno ang mga tao. Ay kung way mga tao, way gina sila magapungko sa pwesto, ha? Plus, importante man maka-aksyon kumo nagailapit na ang kampanya kag eleksyon. Ang pagbantay natos pondo, importante hog tanay ni. Agod wala sang kon mahimo pa lang bisan bisingko. Wala sa mawasi sa kaban sang gobyerno. Dapat hindi di magdiretsos bulsa kun walit sa mga politiko. Simple lamang ina mga kaaksyon nga mga tinaga kag parugyan. Pero importante ina para sa aton. Ano ba gid ba sa nga balita sa bahin sang lokal? 0 o kung 23, 0 active case. 23, 0 active case. Wala na sang miisa ka case sa 23. Manining 23 na yaman karamuon sa mga barangay diri sa Bacolod. Nasa pitsa nga ti subong November 10, 2021. Subong adlaw gini, hiluway na sa kaso sang COVID-19. Ang mga barangay nga zero COVID-19 active case. Amaning ginpresentar nga balita pagi sa Public Information Office sa sunad sa Bacolod. Ang taran nga 23 ni Lunsay mga numbered barangays galing ni. Nakasiling kita nga daw hindi man makatililingala. Para sa gani numbered barangays dari sa Bacolod mga ka-aksyon. Ang populasyon di na tanto ang kanamuon ni. No? Ang pagkampanya kontra COVID-19 hindi man tanto mabulubudlay. Pero good news na niya. Para sa mga Bacolod doon, at mas mangin good news pagiguntan kung pati ang mga dalagko nga kabaranggayan malakip man sa senegalistahan hasta taran-taran na 61 ka mga barangay angin zero na ang kaso mo ginang ginapaabot na ton
agod ang Christmas sang makulod nun mangin merry na kag ang New Year mangin happy pa. Sa iluanta ang balita nasyonal. Guillermo out, Leonardo in. Naman ang balita. From Guillermo to Leonardo. Ang Philippine National Police may bago nang liderato sugod sa Sabado matapos nga si Presidente Duterte ang nakapili na gidman sa magabulos kay General Guillermo Eleazar bilang pamuno sang PNP. November 13 na kon Sabado. Hit sa ini nga si Eleazar ang mag-edad na sang 56. Amaning edad nga nasaad sa mandatory requirement age mo sang mga uniformed personnel kag officers sa AFP kag PNP. Pero kung lantawon naton maka-aksyon, pwede man nga 60 anyos mo. Pero pwede man nga pagkatapos ang 35 years of active service. Yang napilian din maka-aksyon ang anay National Police spokesman nga si Lieutenant General Leonardo Carlos. Yan ipamunuan ng kapin 222,000 strong Philippine National Police. Ganabon ang ini si Carlos maka-aksyon sa may Lucena City, Quezon. May utod ni sa nga sa Philippine Navy nga si Rear Admiral Alberto B. Carlos. Ining si Leonardo Carlos nagserbi bilang hepe sa PNP Directorial Staff. Di man lahog ni nga posisyon ning nauyatan niya. Naman ikaapat ini sa pinakamataas nga posisyon sa National Police. Antes pa man siya napilian nga mangin na PNP Chief. Miyembro mo sa sang PMA Class of 1988. Kag nangin PNP spokesman ni sa sang tuig 2017. Sa siring tuig na kaaksyon ang PNP Chief ni si ang Santo PNP Chief kag ti subong senador na nga si Ronaldo Bato de la Rosa. Mo sa lingkod ining si Leonardo Carlos payo matanda kag maala maghambal ni. Hindi ka na pwedeng magpungko ka bilang PNP spokesman kung ninit ang mga tinaga at pigaw ka pambalon eh. Direktor paginsasang Aviation Security Group, Direktor man sang Directorate for Information and Communications Technology and the Directorate for Police Community Relations, Direktor paginsang Directorate for Integrated Police Operations Visayas. Dariyan na nakuha niyo ang ikatatlo niya nga star mga kaaksyon. Way padalabot ang madamo niya nga mga posisyon nga ginuyatan sa mga kaprobinsyahanan. May rason nga pilion siya ni Presidente Rodrigo Duterte na mangin PNP Chief. Ang masunod nga banatayan, amo ni kung ano naman ang plano sang magaretiro nga si Eleazar. Naman, banantayan ni kay ang ngala ni Guillermo Eleazar. Tunog ang balita nga basi siya magapapili man bilang senador sa 2022 nga eleksyon diri sa Pilipinas paagi sa ginatuwag nga substitution kay balagtawan nyo balang pitsa ho sa pagretiro niya sa November 13 amo ng adlaw sang kadlaw birthday niya. Nagsanto gid na sa mga nabilin nga inadlaw antes ang deadline sang hindi man sa nagsanto kundi nagtupa sa mga inadlaw nga nabilin sa deadline sang substitution sang mga kandidato. Karati until November 15 nimo. Ano ba ang plano di? Wala ining si Eleazar magasunod man sa yapak nanday Ping Lacson kag ni Bato de la Rosa nati subong senador na kag sa 2022 nga eleksyon hindi basta-basta ining si Ping Lacson kag Bato de la Rosa kay pareho sila nga duha nagpapili presidente sang pungsod sang Pilipinas. 5:24 Action Radio Philippines Standard Time sa nga mga hinaton hibaloon.
observation na report partikular ang sitwasyon sa trapiko diri sa Bacolod City. With Action Eden Aboso basta Wednesday. Action Eden ang Bacolod. Kamusta subong? Please come in. May nga po rin market sa tanan naton yung mga ka-action ka nami kay mga kanay-kanay lang ang aton sining nga kalangitan. Good. Actually, nang may sunset. Pila man ka adlaw do wala nakasulod kiting ang saan ko na hapon kay dili ko hindi magalumon ang kalangitan medyo may pag tulutalit kon ka isa pero sa isubong perfect silak sang adlaw pero matamat naman yung nagadulom akong kay nag sunset na pero ang aton sini nga mga ka-aksyon nagahiyagaw naman para magapahuway na sa bilog man nga adlaw nga pagtrabaho kay ti pasalamatan na mo hambal nila Action Mart tungod sa sining pandemya pasalamatan nga tubong may ara kagyapon sang trabaho di ka na lang magreklamo kung tadamo sa imo sining nga obra importante may trabaho kaya ang iba niya nawatan sang obra tungod sa pandemya pero anyways dito sa palibot sa syudad sa Bacolod of course gina-expect Action Mart do nag-observe din kita sa aton sining mga pasahero nga salakyan bangod nga wala na daan sang plastic barrier tikis wala may mga nagalika-lika sa aton sining mga authorities nga nagasaway may iban bidya nga do ginapili na mapasaka ang pasahero as long as they can kung baga ang iba na lang nga pasahero gambal nga daw puno na hindi na ako magsaka ako na lang malinaw kay kung kita may mga pasaway diyan nga driver nga sige saka pa pwede pa hindi pa rin mag-ipingay ang inyo abaga kalusot pa man ang hangin ang problema pagkalambot dito sa punta ate sadya kasi ang driver ang matikitan bangod nga wala nagasunod sa health and safety protocol. Nakalabay man kita Action Mart sa pila ka mga malls diri sa syudad sa Bacolod, di mga nagagwa nagani na mga minors, ay mga baby bala. Pagwa halin sa mall may ara man, nga ara lang nag-standby sa gwa pero kumpleto man sila sa gear, may face mask, may face shield, tag wala man sila naga-intra sa damo tawo, kundi upon lang ila abi nga mga guardian dira pero tido amo na lang sang iban, ang puntos ng iban nga hindi pa sudlod sa mall na or idili na sa gwa sa mall pero kung tanawon mo sa dalanon sang syudad ara man ang mga kabataan ginakubos man wala man ganing iban face mask kay hindi makaginhawa ang mga bata si amo nang hambal sang iban may galibog ang ulo nila kung diin gida ang insakto nga mga panugyan sang aton sa mga officials. Pero at the end of the day, yapo ng desisyon sa isip sa tao. Kung alang-alang na yan, ikaw na lang mag-assess kung kabudlay sa sitwasyon o kung posibilidad na malaknan ikaw dira sa COVID-19, ikaw na lang maglikaw. Kaya kadamo kita nakita actually sa Facebook nga ang iban ng mga less fortunate na nibala natin ng mga kauturan, tikita wala na choice, ang iba sila pasyente apektado sa COVID-19, grabe sila mabutang sa mga pribadong hospital, bala nga out of their pocket, gid makuha, tikit agi na kulang nakaluluoy gid. Pero may ara gid gyapon nga wala nagapati sa COVID-19, may ara kita gyapon makita sa dalanon diri lang sa palibot sa syudad sa Bacolod, wala gyapon ang face mask. How much more sa mga sulod-sulod nga mga barangay, sa mga sulod-sulod nga purok, may ara gyapon Action Mart sang nagalapas sang health and safety protocol. Sa bahin sang Araneta Street, Dalan Lacson, diri sa may Lopez East Action Mart, amat-amat naman nga nagabugat ang dalagan sang aton sining trapiko kag makahambal vidya nga kadamo vidyapon sang pribado nga salakyan diri sa palibot sa syudad sa Bacolod nga muna ang mga nagasinalumbaanay sa subong nga mga inora sinagaw pa uli pag may ara maniban nga diri nagatrabaho kag out of town nagapauli. Importante maghalong lang ara man ang aton sining mga traffic enforcers nga nagabulig control sang aton sining dalagan sang trapiko sa dalanon kay kung saligan lang gid ang traffic lights malang-alang gid kay antes ka makakabok sa piyak apat pa ka-stop ang imo sining maabta. Shout out gihapon sa mga traffic lights wala nga wala naga-orange or
po kahanin sa green diretso red, halika red diretso green, nagalang-alang ka nagaugok-ugok ang aton sining mga motorista, kaga ang aton sining mga pedestrian nagalibog man ang ulo kita amo pang halinan sa mga minor nga mga aksidente sa dalanon, ng mga nagadali dira bala, kalma lang kamo. Okay, makalambot di kamo sa inyo sining nga padulungan. Para naman sa complete the management and the liberty force mag-identify mas na ang service sa patrol, action si Dinaboso, unang sa balita ng aksyon. Sa patrol at aksyon, radyo. 30 minutos nakaligas sa tag na alas 5 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Maningawahin dala sa atos. Okay, dari kita sa Silwanta, ang mga nagabaritor sa ato sa nga live stream ha. Ang pernikid padala sa ilan sa mga mensahe sa ato sa nga live stream. Erwin Decatoria Gonzalez, good afternoon. Monitor lang Alex Fuentes, thank you. Si Bea Jonathan, gamonitor kami dari sa may Bangga Yap, Singkang Airport. Tamyaw ko lang kumare Star Mayo kag Ma'am Jinky Dialagdon, Ray Baryoga Araman, si Athia Kimariman, si Ana Sinoro, mayong hapon, Evelyn Pomoseno, watching from Lower Bicotan, Taguig City, Shane Anthony, watching live sa New Jersey, shout out lang, family, Lee Pania, thanks, God bless, Melvin Peñafiel, Milail Oligo, tamyayo si Vanessa Starmayo, Jinky Dialagdon, Noel Amar, Alex Montesa, salamat, thank you. Okay, Bari Cafe sa Barangay Tangog from Milay Oligo. Romela o Kalinas, pataymo ko lang si Francisco kag Josephine Segundino gabanitorgid. Samtang nagahilay-hilay. LA Amantia mayong hapon from Kuwait. Maria Teresa Hofilinia, good afternoon. Si Migota Alex Torres, good afternoon. Watching live sa program. Thank you, Migo Alex Torres. Martin Aliling, okay. Dominador Valencia from Barangay 16. Pamilya Valencia, shout out ko na hambalya. Rana si Huma Lumina, thank you. Thank you. Mabalik tayo Dugaya. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig. Padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad.
Aksyon Radyo Bacolod 52 ka tuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang TikTok, yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang puso ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain silang nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa diri sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start ini siya as a music station. No? This is the first music station with this ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo. Yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay naman amat ang kamisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamo dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, Aksyon Reports, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment, mangin tampad sa serbisyo. ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga
ka-aksyon. Sa piyak sa ngamat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alas 5:39 Action Radio Philippine Standard Time. Nabaloon ta dito sa nga balita halin sa Bacolod City Hall. Nauna-una gawa ang Bacolod City Hall. Ang sa bahin sa nga Negros Occidental. Ibalaon ta ba karon kay manti sa nasalenta na subong nga adlaw. Nagpatigayon sa nga budget deliberation. Ang ginpatawag nagkalain-lain nga mga district hospitals, ang provincial health office kaya nasa aga. Siguro hindi man ni marugoyan sabay sa probinsya nga level. Pero sa syudad sa Bacolod, pasado na ang 3.2 billion pesos nga budget. Action Radio City Hall Report. Action Dale, may hapon please kabin. Action mga unanimous ang inaprubahan sa mga konsehal sa Bacolod City sa third kag final reading ining executive budget sang Bacolod City for year 2022, 3.25 billion pesos action. Sa virtual session, dili nila ginaprubahan subong hapon action market. Ako dili nga parte sa pondo nagkatuon sa General Public Services nga may 1.6 billion pesos, sa may education nga may 65 million pesos, health services nga may 348 million pesos, housing and communication development nga may 102 million pesos, may social services man nga 100 million pesos, sa economic services nga 242 million pesos action mara. Ang pagsakas ng budget, according kay Councilor Cindy Rojas, ang chairman sa Committee on Finance and Appropriation, iti bago din sa pagpatuman sang mandana sa ruling nga desisyon sang Supreme Court nga nagapasaka sang share action mar sa mga local government unit sa national taxes. So 25% ang increase compare sa buong tuig na 2.6 billion pesos action mar. Ano ang kabahin sa sesyon sang Sangguniang Panglungsod kaina sang hapon si Councilor Cindy Rojas. Thank you, Mr. Chair. Item 3, correspondence number 10-210574, General Fund Budget of Bacolod City for financial year 2022 in the amount of 3,250 million pesos for appropriate action. Mr. Chair, I move to pass the executive budget for financial year 2022 of the City of Bacolod for third and final reading, subject to the colatilia that all relevant directives, circulars, and memorandum of all concerned government agencies pertaining to the proper disposition of government funds shall be incorporated to these appropriation ordinances determined by the City Budget Office. Subject to styles, Mr. Chair, so move for third and final reading. Second. Nabatian si Councilor Cindy Rojas ang chairwoman sa Committee on Finance and Appropriation. Sumungod sini after sa approval magkasaka ini sa City Mayor's Office action mar para permahan ini sang alkalde and then implementation sa year 2022. Update sa balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action yo Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Oy, sa mga high blood na sa mga diabetic aton masamay ginarekomendar gina. Ang Panyawan Herbal Capsule. Balikan ta kato sa ring mga nagpadala sa dugang mensahe sa live stream. Martin Aliling, Dominador Valencia. Ngayong hapon, Aksamarlon from Barangay 16, Pamilya Valencia, shout out, Hambalya. Salamat kid. Okay, Ana Sinorokono, thank you and okay, Hambalya. Elizabeth Balakagamala, good afternoon, keep safe. God bless everyone, more power. Okay, thank you.
Always safe. Okay, thank you. Ana Senoroa. Noel Amor, Hambalya, good afternoon sa maron. Tamiyaw ko lang akong friend nga si Vanessa Mayo Jinky Dialagdon. Si Milail Oligo, Alex Montesa, John Sison, si Yvonne Buiser, si Bea Jonathan, kag si Dennis Roma. Thank you. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sabisan ano nga kahintangan Responsable nga pagbalita Kagdayon na ipalak na Magasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo
Radyo. Pagdayon Action Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang iladang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Alikantang ato sa ding patrol. Kitalis ang natipon nga balita with Action Eden Amos. Action Eden sa detalye, please come in. Action law arestado isa ka drug surrendering sa bypass operations sa Police Station 4, Las 15 kay nasa Kumpo, Nobyembre 2, sa Parokya Viascos, Barangay Villa Montes, Ciudad San Bacolod. Ang nadagpan din kilala kay Ran Barba, 34 anyos, kag residente sa nasambot na lugar. Pero kay Police Station 4 Commander Major Itchy Koki, ginasabig na nga high on the target si Barba bago nag-surrender na santo apang nagbalikman sa bisyo. Nakuha kay Barba ang apat na sa elongated back to the state sa ginasuspect sa Cebu kag iba't pang draga para sa Nadia. Principal sa custodial facility sa Police Station 4, inin si Barba ang mga tubang sa kaso na paglapas sa laing at pagdumili sa pagbubot ng pagbaligyaman sa iligal na droga. So, sini ka pa naman importante ang ikayang lawas. Sa balik ka pa naman malatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinakain.
pa. Balita ulit sa patrol ang ka-aksyon nyo, Aksyon Garaboso, una sa balita sa aksyon. Sa kasunod, Aksyon Radio. Kagakon na cleansing nourishing kagabalancing naman mga ka-aksyon ang sabat sa Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue. Lokal Balita Nasional, kag iban pa with Aksyon na Dale Salazar, kag Aksyon ang Defensor. Aksyon reports after a minute sa mga balik boss. Ako naman Aksyon na Marlon Hirovoya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio.